Sa number 4, 30 ka mga illegal structures nga nagasablag sa dalan sa Barangay 1 kag 2 sa Bacolod City. Ginpang kakas ang City Legal Office. Ang mga illegal structures ang ginpang palos sang Bacolod City Legal Office kay nasang aga. Ginsiling ni retired Police Colonel Levy Pangge ang pamuno sang CLO Enforcement Team. May 30 ka mga balay kag baligyaan ang ginhatagan sang duha ka semana nga notice agud voluntaryo nga kakson ang ilang mga porsyon sang ilang mga instruktura nga nagasablag sa kilid sang dalan. Sa 30 ka mga gipapanaugan sang notice, 15 lamang ang voluntaryo nga nagpangguba sang ilang instruktura, samtang ang 15 naman ang ginpangpalos na mismo sang CLO sining aga. Dugang pa ni Pangge, 90% na ang tigayon nga na-clear kaina ang among area. May duwa pa ka mga tiyangge nga nag-ayo nga sila na mismo mahimos ang ilang mga pagkabutang nga giliw naman ginatagan konsiderasyon sang CLO. Magabalik ang CLO sa among lugar buwas nga adlaw agud siguraduhon nga totally cleared na ang dalan. May ipatukod nga drainage project ang Department of Public Works and Highways sa among lugar. Rason nga ginsiling ni Pangge kinahanglan nga mahawana na ini. Madumduman nga ginsiling ni Mayor Greg sa taya nga posible nga magapangatubang sa administrative sanction ang mga punong barangay kag kung mabalik naman ang mga obstruction naging clearing na sang syudad. Actually, ang aton ding mga lapit din sila more or less mga 30 ni sila ka structure. Actually, di manggit ni balay, it-extend pala sa aton ng shoulder sa dalan. And ano na ni sila last 2 weeks pa. Ano na sila na-inform together with the barangay official na ato kapitan nga duwa, barangay 1 kag barangay 2 sa Bungang Girian ginagdekta nato for clearing sa sidewalks. So far almost 90% na ato na clear and ang ongoing na ang project TV nga ginimuan na nila sa sidewalk kag ipalapara na ang dalan diri sa barangay 1 barangay 2. Bali, 30 ang ginatagan notice. More or less mga 30 na sila. So far do, duwa na lang napilit. Kaya kaayos sila nga voluntary nilang kuhaon sila na